ding sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga kasuwat nga nag-traffic dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask,
face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banak, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pangalagad kay Gemma Taguan. May lang pamati Gemma Taguan. Kantuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa mga kapulisan sa probinsya
nagperma sang pleads of support kag nagpromisa nga mangin non-partisan. Yaring kaundan sa report ni Akson Alvin Graba sa Nokpo. Akson Alvin. Aksyon Rex nagtipon kay na sa Nokpo Parade Ground kag nagpirma sang ila sining pledge of commitment ang mga opisyal sang kag mga miyembro sang kapulisan sa idalom sang Negros Occidental Police Provincial Office nga ginpangunahan man ni Nokpo Provincial Director Police Colonel Leo Pamictan. Sunod diri kay Police Lieutenant Abigail Donasco ang pledge of support o commitment nagapakita nga magapabilin nga non-partisan ang mga kapulisan sa probinsya para sa natalana nga national and local election 2022. Sunod diri kay Donasco sa mensahe ni Pamictan, liwat nga ginpahanumdom sa ang tanan nga mga kapulisan nga hindi gid dapat mag-engage directly or indirectly nga mag-engage sa any political activity o kung hindi man sila pwede magpakigbahin sa eleksyon, only ang mga dapat bantayan lamang sa mga kapulisan amo ang peace and order kagang seguridad even sa eleksyon. Ginmanduan man ni Pamictan ang mga kapulisan sa ila sining do and don'ts in election duty sa handom nga matuban nila ang target base man sa mandatos sang mga matag-as nga opisyal sang kapulisan kag malikaw ang mga ini sa violasyon kag polisiya sang PNP. Ari ang pahayag ni Lieutenant Abigail Donasco. Ito po is a national activity as well. Ang pledge of commitment natin, no, we say that we are apolitical, but this day we have commit na hindi na lang hanggang salita. Ito po ay pati na din sa gawa. And this thing of pledge of commitment shows gagawin po namin ang aming sinumpaan, which is to be apolitical on this coming national and local elections. Magambal kita, ma'am, political o sigano non-partisan. Yes, of course. We will be non-partisan. No? As we all know, Sir Alvin, PNP is a non-partisan organization, and we expect na ang aton mga personnel will do the same, no? Since we are the members of PNP. All members of the PNP shall be unbiased, no, and impartial in conduct of our duties and responsibilities, especially po ngayon na papalapit na po ang eleksyon. So, wala pong any form of campaigns sa amin, sa PNP, and wala pong mag-engage sa partisan activities. Aksyon na Rex ang kabahin lamang sa pahayag ni Abigail Donasco. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang pinaslabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson na Alvin Graba. Balita gikan sa Nokpo kay Arlene Cabrillos. May lang pagpamati dira sa Sienda Guba, Purok Dulunan, Central Baao. No? Kay Arlene Cabrillos kag kay Bibi Gregorio Yolo dira sa DSB. May lang pagpamati Bibi Gregorio Yolo. Kadtuan tanang balita ni Akson na Eric Magbanwa sa Police Station 7. Ginapreparar ng kaso ngay pasaka batok sa 4 ka persona nga nagkawat sang 1 million pesos nga binta sang gasolinahan sa Barangay Alihis, sining syudad sang Bacolod. Yaring kaundan sa report ni Akson Eric Magbanwa sa BCPO. Akson Eric. Oh yes, Aksyon na Rex, dalawang tulog na lang, April na. Abi ko dalawang tulog na, sweldo na. Sweldo na gani si Dong. Gani. Dahil na yung ako niyang tirada tayo. Okay. Bulas ang April niya. Okay. Nga ginapaabot kita na, no? Para nga hindi kita magpasan. Pasan sang? Cross. Gusto pasan sang lubi. Ito April muna na ang bulan nga ga-amat-amat ang kayuhanta, no? Gali. Pagkakalipat ka ng hao. Okay. Ay, magpumati lang na kay Doc Ramel, Sa Biyernes, uno na. Uno?
Premier. Sang aton nga mga pinanid sang kalendaryo, no? Premier Biyernes pa. Gani. Bao do ka Mayroong kuana. Biyernes pa sa bulan sang... Ang April, oo. Bao dito ka kuana. First Friday Mm, of the month, no? kabay pa nga mga amungaya lang. Ay, Kaya kabudlay, no? pangamuyo pa ganang tupad ko, no? Lapit na lang, isa na lang kabulan more or less, tapos na Ang ang eleksyon. ayo, no? Ti man taran nga do excited man. Isa na lang kabulan, kag 8 ka adlaw or 7 ka adlaw ang kampanyahanay na lang nila. Na, no. Pag magpili na kita sa atong kandidato, no? Ba, pili. Ayo di porma. Hindi Kag mo. mag-aabot man ang aton Nga? kayuhan. Ayo. Ay, kasadya lang, no? Te? O, din ka na? Nautod ka? Ari ko, Awa. Biko. don't worry, kada kay may reserbata, no? Okay. Ano nang mali? Basta may Matik reserva mo, mo. matik niya action Rex yan. Oo. Sige lang ka. Oo, Papunto na sa Biyernes, Oo. Kaya basta sa first Friday, magatupa ang aton nga mga kayuhan, Kung no? white, sigurado, gid na sa first week sa April yan. Lunes sila sigurado. Oh, tapos, gid. Di ba man na sa Lunes kaniya, parang ito kuha na. Magtalunsay, no? Magtalunsay ang ginawa ta. Ayo di porma. Sabay pa. Kaya mo na importante ang ginawa maging matalunsay, no? Oo. Pag maging maayo ang aton nga kasanag. Ba? Sa Ayo likod, di porma. sa katulong. Lumayo, Kaging angkon sang tanan. Ba? Upod na kay Aksyon Alvin. Ay, kunti. Tinanong muna lang tayo, latest Tato. sa police station. Ante daw, may development kay actually ang Gani, no? isa to sa apat identify to kay gaubraman sa branch ang gasolinahan nga ila maging sulod sa tong Lunes ang kagahon na. So yun ang isa ni nga identify ti daw ginkantuan ng lugar kag ipatikayon mismo immediately to ang manhunt operations ang matabo ang insidente nga pagsulod sa gasolinahan dira sa Mayalis sa may area sang Morsa Alhis Road. Puro katiling ban aksyon na resti wala to sa lugar nila ang isa sa tatlo o sa apat nga responsable nga nagsulod sa gasolinahan nga nagkapi sa tatlo kadlaw nga binta nila sa pagbaligya sa gasolina ang naglabot sa 1 milyon ka pesos sa Action Rex. So no, sa kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa station number 7, ginpakamayo yung kataguon ining identity sa isa sa tatlo agad nga hindi man maampere la sini nga investigasyon nga nagapadayon considering ati ang tatlo nga nabilin aksyon na Rex may ara naman sila ka person of interest pero ginakompleto pa ni Bonilla ang ngalan sila tatlo sa una nila nga identify agad nga madungay man nila itanan pasaka sa korte sa sining nga semana or if not kung hindi maingagaw sa masunod nga semana ang kaso nga ipasaka ng Action Rex posible ang kaso nga robbery. Yari si Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sa Police Station number 7. After the progress ng kaso nga nabinta diri sa isa sa gasolinahan yung sunod nitong apat ka mga suspitsado, no? So far nga nakita nga identity sa kanila persona kay the after sa gitinin-tinigan ng action na ito natabo nagkandak operation ng ating kapulisan sa lugar kung sa dinig na paglaing sa mga witnesses nga nakita dito sa CCTV kay positively identified nila mga suspitsado ang assignment nga suspects na nagkatuto akong police kada namin lang wala na ng mga suspitsado generic, no? So ginapreparan natin yung subong ang mga dokumento generic, no? Pertaining to the filing of complaint sa mga suspitsado. So within this week siguro or next week ma-file na nyo sa mga complaint sa ila. Number 1, ang file na natin sa kaso kung identify ni sa mga witnesses dira through CCTV. So alang ni actionary yung tatlo so pagbuwan niya sa posibleng warrant ay dakpo ni siya kada makapunto kung sino mga kapdanan. Pero actionary ko yung mga person of interest na kita sa mga tatlo sa mga suspitsado galing kay hindi pa kita kumpito so
ng mga personal identification. That's why unahon tayo siguro ang pag-file sa case. If ever na magawa ng warrant, i-endorse ko lang natin sa korte ang mga nicknames. Action si Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station number 7. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Pabaro Nagasiling, mga kaksyon sa tingong bahay sa Pinas, labuton ka sa pabalita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa ginaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Standby sa report sa atong sininga mga out of town. Live extension na vitamin. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan. Mga balita gikan sa ato sining nga mga out of town unahon tang balita gikan kay Aksyon no Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa Armas by Lubugaso, padayon nga programa sang Cadiz City PNP, isa naman ka Armas Lutang voluntaryo nga ginsungka. Yaring countdown sa report ni Aksyon no Roger Gotib gikan sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex ang makatapos ang Special Drug Enforcement Team sa Talisay City PNP pinaagi sa pagpanguna ni Police Lieutenant Vicente Marion Buenaflor ang nagpatigayon ini sa isa ka buy-bust operation bila sa may Purok Mahinang Panon, Barangay Zone 4A, Siyudad sang Talisay mga tak na 1:58 singhapon kahapon nga adlaw diin ang nasambit nga operasyon ang natigayon ini sa idalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan, ang OIC City Director sang Talisay City Component Police Station. Natigayon nga naaresto sa mga kapulisan amo si Michael Teliquido e Albistor, 29 anyos edad, isang soltero kag pumuluyo sang nasambit nga lugar nga nagbayular ini sang Section 5 and 11 sang Republic Act 9165. Na-recover sa mga kapulisan gikan sa iya nga posisyon ka kontrol amo ang limatanan ka mga sachet isang suspected shabu nga nagabugat sang 2 ka gramos kag mayara ini standard drug price nga kapin sa 13,600 pesos, isa ka 500 nga buy-bust money, 402 pesos nga proceeds money kag iban pagid nga mga drug paraphernalias ang natigayon nga nakuha sa iya sini nga posisyon kag kontrol. Ang suspect sa karon Action Rex yara na detain sa may custodial facility sang Talisay City PNP. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting. Mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Daligid lang kay ang kay Roger man ni file nga kay Arlo man ni tingog. Di na ning kuan man. Daligid lang, no? Kay hindi ko ma-check action doors. Kung ang kay daligid lang, no? Na naman nga pagkahintang ay
daligid lang, no? Daligid lang, ha? Di ko maintindihan kung lang kay Action Nelson Patinio, kay Action Nelson matry kita, isa ka persona dakop sa bypass operation sang o isa ka persona arestado sa kasong estafa sa siyudad sang San Carlos. Yaring kaundan sa report ni Action Nelson Patinio. Sa detalye, Action Nelson. Yes, Action Rex, arestado sa Reggie Dairo, 46 anyos, lalaki, may asawa. Isa ka street vendor, pumuloyo sa Asinda San Jose, Barangay Guadalupe, siyudad sa San Carlos. Sa ginisang pwersa sa mga kapulisan sa papamuno ni Police Lieutenant Rodney Zaronag, kaupod ang Maritime Group na tigayon nga maristo si Dairo las 10:45 sa Marso 29, sining tuig santo naman sa warrant of arrest sa kaso nga estafa. Ang nasambit nga akusado ang detinado karon Action Rex sa custodial facility sa San Carlos City PNP. Report gikan sa siyudad sa San Carlos, Kaaksyon Nelson Patinio nagasaling mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labutong ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ayos, salamat gid Action Nelson Patinio. Kantuan tabi si Action Roger Gotib gikan sa siyudad San Cadiz, no? Daligid lang, no? Kay para ma-check tabla doon na budlayan ko Action. Ang kay Action Arlon, dali lang, no? Kay to kay Action Roger. Okay, sige. Action Roger. Armas Baylo Bugaso, padayon nga programa sang Cadiz City PNP. Isa naman ka Armas Lutang, voluntaryo nga ginsongka, no? Sa detalye sining balita, upod kay Action Roger Gotib. Sa detalye, Action Roger. Action Rex, ang mga katapos ng Special Drug Enforcement Team sa Talisay Hindi City. magkalamo. Hindi gid dali lang, no? Kay ikaw na ang Action Elmara. Sige. Para ma-check ta naning balita ni Action Roger Gotibo. Gikan sa siyudad San Cadiz, si Action Arlo to gyapon yung ginawakal to. Dali gid lang, no? Sige. Ara na? Ayos? Konway na. Daso na lang na. Parang maka-check kita. No? Sige. Daligid lang mga kakson. Standby ay. Matagda pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontubiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksak. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talaposon nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kon magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod,
Aksyon Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:29 ang aton oras mga kaaksyon. No? Sige, sa mga kaaksyon to lang way malabutan sa sining udto sa mga greetings nato kay Edward Tahunes Galiho. Sa kain nito na go. Sige, salamat kay Edward Tahunes, no? Liberty Benitino Baldo sa East Homes 4 sa Barangay Mansilingan ga monitor sa sining udto, no? Kay Ray Flores Baryoga, Christine Minyes Villalobos. May lang pagpamati dara sa inyo mga kaaksyon namon sa kahanginan, no? Ayos, may mga coming pa, but kumadayon may mga palabuton pang mag-aabot dari kuno sa syudad sang Bacolod. Pero ambot kung madayon, no? Way paman kahibalo kita. Kung sino ini, ati pabalon talang kamo Sige, kailangan ako sa tiyempo diri sa atong sining pangalagad mga kaaksyon namon sa kahanginan. Standby na sa This Is My Life. Iga sunod sa dilig lamang marugay upod kaaksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo ni kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman